Education to Information Campaign ginpatigayon sa Municipal Environment Management Board sa Biyernes, Hulyo 1, 2011 sa pagselebra sa Environment Month. Iniagud aton nga mga tagan sa atensyon kag ihibalo ang mga pumuluyo ilabinagid ang mga estudyante tuhoy sa solid waste management. Kinanduso ni Municipal Environment and Natural Resources Officer Remia Capistrano ang pag-recycle sa basura, ilabinagid ang plastic, kay man ini ang ginatunaan sa pagbaras sa mga kanal, kay ginahalinan sang madamo nga problema pareho sa pagbaha. So, isa na itong kabisita ang si Engineer Roland Hamero, nga gin-emphasize niya gid nga subong madamo na nga pamaagi sa pag-recycle sa plastics na pwede natin mahimo nga plastic slabs. Pwede man siya ma-mix sa cement paghimo sang mga hollow blocks. Kag dapat iproseso siya through high heat, no? Mataas nga init para nga safe siya, environmentally friendly, kag wala sing damage sa aton nga ozone layer. Si Mayor Dennis Superficial nagsiling nga kinahanglan apisahan naton sa aton panimalay ang pagmatumato sa pagdumalat ng aton basura. Ang pag-address natin ang problema ng aton nga mga basura sa Santa Barbara, no? Ang aton mga basura liquid and solid, no? So ang solid may ginatawag nga non-biodegradable mga plastics, no? Mga hindi madunot, no? Kaya ang mga biodegradable, ang mga madunot, no? Mga organic materials na pwede natin may mga abuno. Ang mga non-biodegradables, no? Masaya may agad ang pag-address na para hindi sila magsulapot i-recycle, no? I-recycling ng mga plastics, kung ano pa dyan mga non-biodegradable materials, no? So kung ma-recycle natin, ma-minimize din natin ang pag-pile up ng mga non-biodegradable materials sa ating nagkakain park. Kaya i-usaran natin ang mga product, no? Kang recycling na dyan sa ating banwa. Segregation kapag recycle sa basura ang makahatag sa ikayong lawas kag dugang kita para sa aton.